Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule. Tatlo na kaadlaw ang hulat sa mga van drivers sa Tagbak Terminal nga nagabiyahe sa istansya Iloilo. Bangod malaka lang ang pasahero nga nagapadulong sa amo nga terminal. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Macmac Capanas, driver sang van nga may ruta istansya Iloilo vice versa, ginpayag sini nga tatlo na kaadlaw ang iyang hulat sa mga pasahero. Hindi man ini siya basta makakuha sa mga pasahero, bangod pasunod ang pila sa mga nagabiyahe nga van nga magakuha sang pasahero. Kung tani suno sa natungdan nga hindi man pagpatamaan sang gobyerno ang pagtaas sang presyo kaangay sini, bangod may ginabuhi man ini sila nga pamilya. Kung makakita man ini sila sang pasahero, hindi sa gihapon makasustener sa ilang nga pangabuhi, bangod 70% sa gihapon ang seating capacity sang ilang nga pasahero. Why gid ano sir kay pamigado gid subong. Oo. Why gid gini kagwa sang pila na ka adlaw, tatlo ka gabi kag tatlo ka adlaw ning amon ning sleeping na way na gini pang ano ni pang diyo na lang kami sa amon no pwede mag-abot di karon no. Oo. Okay, tani ka pangayo mo kami sa ngayo gamay lang ayuda, makabulig-bulig lang Sa karon, nagaayo ang mga van driver sa gobyerno nga kuntani mahatagan man sila sang subsidy agon makatigbaw asman sa kapigaduhon kag epekto sang pagsaka sang presyo sang gatong. apat ka adlaw, tatlo gabi. Tatlo ka gabi ka na di? Oo, bot mo makagwa pa ni karon kay pag 12 pa lang ko diho. Oh, kamusta ang inyong kita dire? Why gid amon kita, gusto lang gini sa pangurudo lang gini. Oh, ha? Kabuti kulang pag-uri pagkaon eh. Mm. Okay, sa kurudo pa lang, plan namon kurudo, 2.5. Tining kagakaon? Karinderya, ito ka mati makaon, hiway ka mati pamilya. Ini si Kamanderang Roberto Gakit Jr. Nagabandera sing matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.